Sa number 3, mga tanan sa Manukan Country ang gintagaan sang ultimatum agud magdesisyon kung bala magsaylo o kung hindi sa temporaryo nga pasilidad sang SM. Bisan pa nagpangindi ang mga tenants nga magsaylo sa natukod nga temporary facility sa SM Prime Holdings Incorporated, magahatag hiyapon sang deadline ng Bacolod LGU para sa ila agud magdesisyon kung magbaligya pa sila o kung hindi. Ginpahayag na City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga kutob Hunyo 20 ang ultimatum nga ila ginhatag sa mga tenants para mapatod kung luyag nila magsaylo sa pasilidad nga yara lang sa atubang sang daan nga Manukan Country. Libre ang arkila sa sulod sang 18 ka bulan, samtang ginasuguran sang SMPHI ang pagdevelop sang bagong nga Manukan nga ila pagasayluhan. Ang City Legal Office ang nagpadala na sang notice to vacate sa 26 ka mga tenants, pero 19 sa ila ang nagpamalibad sa pagbaton sang notices. Hulyo 5 ang ginhatag sa ila nga deadline para magbiya sa Manukan. Lagi si Councilor Flo na biskan wala pa ya kabayad, igaan ang ya pwesto. Galing ang nami gini kay pwesto 24 slots lang. Sila to is 26. May duwa ka ay hindi matagaan. Kung ang ano namon gani first come first serve. Kung why ka kung nagpoli kaya sige mo intention, why kami may mo.